Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Sunshine Lacson. May nga po naman sa ato mga pinalangga-palangga ng mga tagpalamati diri sa Dakbanwa sa Bacolod sa Bugos sining 61 ka mga kabaranggayan sa Masobra City 100 ka mga kapurukan sa baybayon kag kaiping nga mga syudad kakabanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas, palatuntunan Ricky at large. Liwat naman mabatian sa kahanginan, kabuyog sa atong nga partner Action Sunshine Lacson. Lakip man ang aton sining nga pag-live sa FB, Luzon, Visayas, kag Mindanao, pati na sagwa sang pungsod sang Pilipinas. Nakatutok diri sa sining nga program sa Ricky at large. Palatuntunan nga mabatian ninyo tag na alas 4 sang hapon, tubtob kita alas 5. Isa ka oras naton nga pagpasundayag sa kahanginan sa Action Radio kag sa siyudad sang Sipalay. Kita niyong view sa Sipalay. Daw wala gid sang negatibo nga nabaton sa Ricky at large, puros lang tanan positibo. Amo nang gusto ko. Always positive. Not COVID. Siling sang kilala ko nga doktora. Pod kami ni Action Henrys Volgar sa technical side. Tuguman sa kay Tuto James Binaris, ang aton nga nagapokus diri sa aton nga program para nga makitaan ang view sa aton nga palatuntunan. Sa mga viewers sang Action Radio kag diri sa sining nga program, salamat gid sa inyo nga upod diri sa sining nga palatuntunan. Baro kang ini nga program para sa aton nga mga tagpalamati, hindi man lang informasyon ang masamit ang ginadulong sa aton nga mga kuturan Action Sunshine. No? Kinanglan ilakutan tagid sa nga iban nga mga parang iba sa lahat abi, no? Daw si Palay abi nga mga programa sa si Palay iba sa lahat. So mo na nga ginapasudlan na mo ni Action Sunshine Lacson para nga bisan paano padula sang inyo lang stress, mga problema kaya nga may combat stress ka nahimuon. Grabe no. Sa pagkadamo sang pwede ta mahatag sa aton nga mga tagpalamati kung informasyon inaya piste ng probe na sa Action Radio. Bangod tanan diri ginatutukan halos kalabanan mga hitabo sa palibot sang pungsod sang Pilipinas. Pati sagwa sang Pilipinas, no? Amo na nga bisan magkainano iban may ara man na hibaluan na nagahipos na lang sa mga balita. Yung center naton tinakatutok na 24 oras para sa aton nga mga kauturan, no? May mga dalagko karon ina mabatian diri sa aton nga palatuntunan sa mga breaking news automatic ina diri sa aton nga program. Mga balita karon ni Action Sunshine Lacson bantayan nyo diri sa aton nga program
para nga bisan paano may baluan kita sa pila ka mga update kag development. Ang akon lang nga nahibaluan nga daw bulo balita. Sigurado gid nga ba iniya manamian ang halos kalabanan sini. Extension sang diop para buwas ang adlaw. To konfirmado na action sign. Okay. Bisan paano may holiday naman buwas. Lunes, no? Kitsa 30 bulan sang Setyembre. Siguro bansing ila sining kwan paghatag sang kwan nga bonuses para sa aton nga mga kauturan. Now ginatamyaw taman sang maayong hapon ng aton nga mga tagpalamati dira sa may ikalimang distrito kag ikanomong distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Labi kag labaw sa tanan sa city tanan ka mga kabaranggayan, kasityuhan, kapurukan, baybayon kag mga resorts. Palawayan sang aton nga mga kauturan, mga bisita naton halin sa iban nga pungsod o diri man sa pungsod sa Pilipinas. At anyag dagada sa gyapon ang mga resorts kag ang jamon para nga sigurado nga ang palawayan nyo makarelax kamo na dira sa siyudad sa Sipalay. Kay kung katawayan kag kalinong programa kag development sa bahin sa nga panggobyerno sa siyudad sa Sipalay, halos na pahibalot na kag mintinado ina nila ni Mayor Gina Lizares Montilla kag ni Vice Mayor Oscar Nonoy Montilla Jr. sa siyudad sa Sipalay. Ginapangdugangan na lang para nga bisan magkainano may pundo bla nga para gamiton para sa aton nga mga kauturan dira sa may siyudad sang Sipalay. Mga kapulisan naton tigapabili na yang alerto para sa aton nga mga kauturan para sa kalinong kagkatawhay sa siyudad sang Sipalay. Lain ang Sipalay. Parang damo siya sang may na implementar na hatag para sa aton nga mga kauturan. Bangod ti matanyog nga mga pananawan gingamit dire sang ila ang bungan kagisganan nga alkalde sa nagliligad Oscar Nonoy Montilla Jr. No, halos na natagaan sang katumanan bla. Mga dalamguhanon nga daw sila mo daw hindi mapatian pero ara na di na benepisyo na sang kadamaan sa siyudad sang Sipalay. Plus ang kooperasyon nga grabe gid na para sa aton nga mga barangay kapitanes dira ang iban way naton malawag sa naligad kay naubusan na kami timpo ni aksyon Sign Lacson. Diri pa lang umpisahan ko na ang pagkasa. Kay kung kumasa ko di karon iputok gina ni aksyon Sign Lacson. So sa tanan nga mga barangay kapitanes dira sa may siyudad sa Sipalay nga ang kooperasyon masyado kabaskog sa gihapon para sa administrasyon. Mga barangay kagawad naton, mga purok ka officials naton, mga empleyado o empleyada dira nga ti ang kapisan nakasandig man tanan sa administrasyon bangod ti masyado man kapisan ang ilas ni nga iloy sang siyudad sa Sipalay. Ti masunod naman lang naya ang tanan-tanan, no? Mahimo ang tanan-tanan. Muna nga daw hindi bala mabudlay. Kung may mga protokol ginasunod tanan-tanan na lang para nga likaw sa dapat likawan. Di ba? Tudulugan taman karon ang iban nga bahin sa mga kabanuhanan kag siyudad kay pinalakpalak na kadamo na sang pinalakpalak. Pero ang importante palak lang kamuda. Palak nga may benepisyo ang tao, importante gid ha. Amo nang pinaka-importante. Inang palak nyo lang pwede i-benepisyo sang kadamaan naton nga mga kauturan kung anong plano niyo sa inyo sining kabuhi bangod ti lapit na lang ang filing sang kandidato na mga kandidato naton nga may plano isaksak sinagolta diri sa aton nga program para nga taga dira mismo makahibalo kay kabalo ka naman action sign pandemic subong
may patay man o kung wala, iban hindi kayo balo kung hindi pa mag-agi sa radyo no? Hindi mag-agi sa kwan, mga FB, keyboard ka na lang nga may ara na nga kandila nga nagakwan, nagasiga. Pero sa kadamaan, kinanglanon ginilagya po ng radyo. Kay ang radyo ti amo na makapabalo no? Para sa aton ng mga kauturan. Specialmente dras may banwa sa Sabila, Action Sunshine. Gabi na ko yan nag-abot gabi. Guro mga last years na kami nag-abot dire sa siyudad sa Bacolod, no? Mga bayagin patigayon kita nga mga importante nga bagay dira sa may barangay Tinungan o sa mga barangay sa barangay Kapitan galida sa barangay Tinungan. Nalipatan ko lang ang iyang ngalan pero ginpamangkot ko ning hinablos ko gapon. Salamat gid sa bulig mo dira pag sa mga barangay kagawad dira kabay pa nga naka-monitor sigurado nga naka-monitor siguro kay ti daw halos tanan da pamati diri sa Action Radio sa program ta kada Domingo no. Ako personal nagpasalamat gid kay damo sila sang may nahimo nga nabulig Action Sunshine sa isahan no lang utod sa akon amay no. Magulang pa ni sa akon amay nagtaliwa na para sa aton nga mga kauturan dira nakakilala sa mga imamaylan sa Isabela sa kay Chay Ikang no nagtaliwan siya sa nagligad nga adlaw Huwebes ang kabito hindi ta magsala so hingagaw kita nga magbisita nga ginahaya palang blah no. Why na ni siya gin po hospital kay may ginabatyag man siya pero bangod sa edad niya nga ti mata bonus naman yung 87 naman ang edad niya saka panaog na sa una sa bukid no. Ang mapinalanggaon klase tiya ni si Chay Ikang no tiya mo nang daw kabudlay bala ikalimtan ang anak niya tiara man tanan at least nakakita ta ng mga bangko galing ang provide sa barangay Kagawad sa barangay Kapitan. Salamat gid sa inyo para sa nagapulaw-pulaw naton nga mga kauturan man dira sa pamilya mismo. Pati yung chips ang tanod kay gabulugnon sa aton kung kisa ti nita iban mga bag-uwan na bla. Nga uling tubo na, no? Salamat gid sa inyo. Pasalamat gid ang pamilya Villacanas, pamilya Arsaga, mga pamilya da nga halos tanan malapit man sa aton. Salamat sa inyo, no? Although nga TV San Plop Yamri, kung Action Sunshine sa Bacolod, may mga banwa-banwa, kung hindi man mabutuan na kabuhay kaginahaya. Ang iban, kuan lang ko, may unod bulusa mo bla. Pagkatiring, ano na kani. Medyo request na lang da, kung ano da. Ito simple lang, tapas lang saging tong bayaw ko. isa ka sako nga saging amo na pulaw-pulawan. Tanok lang saging kamo na siya mong life. Sa mga kauman kun kaysa nami man may mga tinapay pero ti saksak sinagol ta lang na pagabot sang chimpo nga may ara ta ikwan buga para sa aton dira nga mga kauturan. Ginapayom ko lang sila kay amo nang matuod man mong so salamat lang dira no sa barangay Kapitan. Sa kayo dahil Lindra, kag sa tanan-tanan dira, no? Ilang dahil Nilsi, kung daw may ara nga daw kinanglanon da, pwede na makakuan. Maduho lang dayon to sa ila para nga bisan paano makapulaw-pulaw man ang iba naton nga mga kauturan. Ayos! So, balik kita diri sa aton nga pagpangalagad ay ginapabalo talang gali no. Ang lubong ni Chay Ikang gali Arsaga Villacanas sa Pitsa 1 para sa mga kauturan tara mga pamilya Bayati nga pinamati kay banway pakabalo no. Sa may siyudad sang Himamaylan Pitsa 1 sa Miyerkules ng adlaw no. Ang iya sini nga idulong na sa katapusan niya nga palahuwayan. Permanente nga palahuwayan. Balikan na nakaronda iba na. Salamat man sila to sa samda na. Nito bibot. Ni to Tony kag nito diting kag ni Idida sa tananda sinya.
mga pakaisahan ta, no? Dito jutay man dira. Pamilya Bayate ya. Mayong hapon gid sa inyo tanan. Action time mayong hapon. Yes, mayong hapon. Action Ricky, mayong hapon sa mga taga-Gimaras nga nagapamati na subong. Sigurado ko, Mrs. Marisa Gamilong. Arang siya. May ginayag-absent. Kada Domingo, ginaupdan kita ni Mrs. Marisa Gamilong. Salamat, So, Gamilong family, dara sa may probinsya sang Gimaras, mayong hapon gid sa inyo. Diri sa mo sa Negros, grabing ulan. Grabing pero- ulan. Mayon naman na kay nang bugnaw ang palibot. Of course, si Dr. Tess dara sa Capiz, kay klaro ang Action Radyo dito sa Capiz. So, mayong hapon man dara sa imo, Dr. Tess. Amo na namin kidamong kablamang kilala doktora, no? Para may pangayuan kabladayon kuan. Advice. Dugay na siya gapamati. Dugay Gid na siya. siya. Kada Alin sa una do aran na siya sa imo eh. Ara gid ya sa aton. Salamat gid Doc Tess, and syempre sa tanan-tanan nga nagapamati sa Action Radio subong hapon sa Bugos nga Bacolod, sa Bilog nga Negros Occidental. Salamat gid sa inyo. Action Ricky, karon ang aton nga mga viewers tamyawon ta naman. Iputok lang matamat kung may inugpaputok ka na dapat na. Hindi. Kaya actually, Uway man bagyo, no? Pagay ko lang na ulan. Wala. Uway man, oh. Thank you. i-monitor talang na karon, pero salamat gid subong nga sa mga viewers mayong hapon aksyon sa Ricky kag aksyon Miss Sunshine Lacson kay naga-monitor lang sila sa barangay Antipolo dira sa Pontevedra adlaw ang Alojamiento family, si Ma'am Diding Alojamiento, salamat gid, si Moises Marsaligan, mayong hapon gid, si Sir Ronald Vergara Basilan, taga Maricalom ang iya nga pamilya, Okay. kag si Palay, no. So mayong hapon lang dara sa inyo tanan, si Sir Eric Moyko Araman, Okay. nag-view from Talisay City. Sir Eric, thank you gid sa inyo. Mayong hapon si Ma'am Ana Sinoro, si Ma'am Nida Bilyote Ularte. Ay, salamat Aray, gid kay why Ma'am, gid sila ga-absent yan, no? Ay, labot nga mataas ng posisyon Kada na. May Domingo. pagka-doktora pa na siya, mga taga-Barin. Pero taga-Drin sa Negros, ha? Mga nag-alayuhan, black and puso, parang pusong mamon. Parang pusong mamon gid. Hindi ya puso yung ara sa likod, no? Ara sa dugan, gid. No, ara gid ya sa dughan. Kung bumulig, bugos nga pagbulig. Correct, oo. Sa mga pamilya ya, kabalo ka naman mga pamilya ya, halos na ang kwan bla bangod grabe ang strong determination sang kwan aton mga kautoran bla iban nagalayuan. Iban nga daw hindi ka gakalipat sang ilas ni nga ka padulungan hindi way man nagalayuan. Kay na, oops, Okay. nahulog ang ballpen ko. Pwede lang ko kaduko. Pao ko lang ang ballpen. Nami manigaling kung makaduko-duko ka, no? Uy, aling nga daan sa riding. Alin gid ya nag-ride. Balanon ng pero may lang kay way ko naabtan ulan. Amo nang pinaka-importante. Kay kabalo ka number 1 ina nga mga hilumuon para makalingaw-lingaw ka man bla. Makita ka sang lugar. Sa bagay. Na? Yes, oh. Kung may Isa na action sa Ricky. mga bushing nyo, abi nga daw gusto kabalo kami ka kuan daw ka gumon kung kisa sang imo bla nga paminsaron kung way ka relax sa mga lugar nga pwede mo maagyan. Correct, oo. Nala may bago naman. Muna Ini nga, kaglain gid man niya kung samta I'm sorry pero ako on ko, samta naga edad ka, lain gid sa kon aktibo ka. natural. nag-giyo Amo ka, nang kinanglan amo nang ambal nila bla galaw-galaw para hindi pumanaw. Hindi amo ni action Ricky, Oo. kay kun do pareho ka sang bisikleta. Oo. Ang bisikleta, kung hindi siya maglakat, matumba siya. Ini balanse. Okay, Pero kung nagalakat siya, ano siya, di ba? Nami ang dalagan. kinanglan may Pero kung papunduhon mo lang siya, tumbagid siya. Tamo mo lang tao. Kinanglan So, kuan mo gid way labot ka sakay ka sa motor sikad-sikad man tiya. Kabalo ka kun para balanse. kung Para kung puros balanse. na malang obra ang imo nga unod ng ulo mo Correct. pati ng mga problema sa pamilya mong kisa
gagumon ang paminsaron mo. Oo. So, ang Agree matabo ko na. sina stress ka. Aha. So, dapat may himuon ka help sa combat the stress. Ito na? Sakto na. Sakto na. Oo. Kinanglan, amo na eh. daw, Kinanglan hindi- kabalo ka mag-manage. Kinala may ara ka pang tirada. Correct. Oo. Kay ang stress makahatag gid sa damo nga balatian kung matabo. Matumba kagid sa wala pilas Amo na. So mayo nang ginahimo nyo. Na? Once in a while, Oo. gwa ka, kinanglan, kuan bala? Kaya ako hindi why naman ko kinanglan kay adlaw-adlaw gagwa man ko man. Wala kaya problema. Ha? Bakit May problema man, kadamo problema, pero gagwaig ko para nga makita ko bla ang nga views ng ibanda. Pero at least ang imo nga schedule ya, kuan. Galing kaya ako yung Maka-manage kaya sang kaugalingon mo nga schedule. ako yung manage ang oras. Correct. Hindi ang oras Oo. na nakamando sa ako. No? So, iniya, para naman sa mga empleyado or para sa mga nagatrabaho, gagwa ka bitag alas 8, alas 9 sang gabi. Oo. Kinanglan may isa ka adlaw nga makagwa kagidya para sa imo kaugalingon. Dapat gid. Oo. Dapat gid. Nga mabatsagan mo bala nga may pahuway ang imo nga utok. Okay, kinanglan may kon nga may express gratitude ka bla. Na? Di ba? Do dala pangilay to nga do. Kinanglan may muon ka nga panibagong para nga ma-happy ka bla. Simple lang, correct. Oo. Isa Kaya na. mo no siyang pwede mo nga ibato. Ang tao nga malipayon, kag ang tao nga masinulubon, dali matapikan sa balatian ang masinulubon. Ang stress Pa, eh, ma? grabe ginaya. Hindi man ko yung doktor, pero may ideya lang ko. Amo gina siya. Exactly. Amo nang Amo gina. pinaka-example lang, nga pinaka-tirada ta, nga maintindihan nyo bla. So hindi man sila nga kumuambal ni Ricky at large, ni namo ni Action Sign Sign de, nga mo nang imuunta, hindi man mo sila nga bisan way tao, makadlaw ka, way kag istorya, takadlaw ka, hindi man, yuhom ka lang, pero mahimuon ka, nga makayuhom ka. Kuha mo? Hindi amo ni. Halin sa Lunes, pero buwas wala klase, discuss na karon. Halin sa Lunes, Martes, hasta sa Biyernes. Ang iban hasta sa Sabado, trabaho, seryoso. Pero pagka Domingo, siyempre, masilig na, break anay. Agyan ko na di pag regular ko sa Action Radio. Break, Hasta anay. Domingo yun, dalasa na yan. Kaya di man pwede nga mapahuway ka, bisan di off mo, kaya pagkaaga, aga pa ang balita, kinanglanom mo. Ati ako ya, Diba? Galing kabalo ka naman. Oo, ti mo ya Kung galing. ano, bilog nga si Mana, why kuya break, why, for tiyan mo na for siya. so many years, pero- why kuya, ako na yung option, Oo. why kuya nag-day off, So, trabaho. Amo nang pinaka-importante. Kay damo man pwede mo mahimo nga butang para nga hindi ka matamaan ka stress bla. Di ba? Kuha mo ang punto. Yes, oo naman. Para pangtanggal stress, mati ka di sa program ta. Oh. Niya, sigurado dula gid na. Ang program ba lang nga, do laban kadlaw ning pero laban kadlaw pero nanamian sila Pero mabati. may matun-an sila. Ito walang personalan ha, tumutulong lang. Kinanglanon. Mga banat mo subong. Ha? Nasa dyan ang mga taga-Sipalay. Sa mga banat mo subong. Pati taga-Barin, kaya sadyahan na to. Taga Saudi Arabia, sadyahan sila. Taga Kuwait. Kaya may mga diling nga mga reaction lang na why ko na makuhaan kayo sa cellphone kung gamay, dili nag-agi ang iban. May gusto lang hibaluon, bla. Kung nila nga na subong ha. Amo naman sila nila. Ano man lang ang pangabuhi man? Makatrabaho ka, makakadlaw ka gamay. Ayos na. Pero kada Domingo, yan ako gid sa kadlaw tayo nga duha. Kaya kung hindi ka mamati, hindi ka maglantaw, de, ma-miss mo gid si Action Sign Sign. Perte No? Ari actually, Ricky, sa iluhan ko lang ang discussion naton. Alas 4:12 sining nga hapon. Kay kahapon ang nag-positive sa COVID bilog nga Pilipinas sa sulod sang 24 oras. Mas sobra 10,9,000. Kahapon Sabado. ang kadamo Subong, niya. Domingo, 18,528.
magsiling kita nga nagpositibo sa sulod sang 24 oras. Amo ning bag-o na naman nga nagkalalatnan sa sulod sang 24 oras sa bilog nga Pilipinas. So kung kahapon amo tong pinakamataas nga bag-o nga kaso nga na-record sa bilog nga Pilipinas halin sang nag-umpisa ang pandemic. Subong Amo na ni kadamo na sa nabakunahan, nagdamo pagid ang amo na bilang amo na bilang gina-explicar sang DOH nga oo nag-ECQ kita sa mga lugar nga may madamo sang kaso. Pero hindi pa na sila nga mabatsyagan dayon ang pagnubo. Oo. In fact, ang silinga ni sang Okta Research sa masunod nga mga inadlaw, malabot pa na tag 20,000. Amo to kagina ang headline, ang gin-report ni Action John Lord Diaz nga amo na bala masaka pa na sa tag 20,000 kada adlaw. So this is it. Kahapon 10,900 sobra. Subong Domingo 18,528 new cases, and this is the second highest daily case count sa Pilipinas. Grabe, no? Sa bilog nga Pilipinas, amo nang kadamuon sa mga nagkalalatnan. So, ang aton nga concern subong, pila ka bilog ang aktibo nga kaso. When we say aktibo nga kaso or active cases, amo ni sila ang wala pa nag-ayo. Or nagapabilin nga positibo. Wala pa naka-recover. Kaya milyon ang sobra lapit na 2 milyones ang nagpositibo halin since last year. Lapit na gid 2 million because it's 1.9 million na today. Kay gindugang ang 18,000 nga bag-o na naman nga nagkalalatnan. So, halin sa nag-umpisa ang pandemic, ang nagkalalatnan or ang nakaangkon sang COVID sa bilog nga Pilipinas since last year, halin sang nag-umpisa ang pinakauna nga kaso, nag-record hasta subong nga adlaw. It's 1,954,023. So, amon ni kadamo. 1.9 million. Amo na yung aton nga concern. Pila kabilog ang nagapabilin pa subong nga aktibo or wala pagid siya nag-ayo. They are still positive of COVID. 143,221 Sa Pilipinas na. sa Pilipinas, bilog ng Pilipinas. Now, kung madugangan pag inibuwas, kabay pa nga hindi maglabot 20,000. Pero kung amo na yang forecast, amo na yang ang nakita sang Okta Research, kag sang mga experts diri sa Pilipinas, nga maglabot tag 20,000 plus adlaw-adlaw ang ma-positive, madako man ni ang aton nga active cases. Madamo ni sila. Madamo ti 143,221 na subong ang nagapabilin pa nga positibo. Ti amo ni silang iban ara sa ospital. Ang iban ti ang kondisyon may ara nga severe, may ara nga mild, may ara nga iban positive pero asymptomatic. Nasulod na diri sila sa 143,221 ka mga aktibo nga kaso. Amo ginakadamo. Ting iban ni Amo ginakadamo action sunshine kay ang tanan daw nagasunod man sa protocol sa gobyerno. Ang Christmas daw ginadoble na gani sang iban. May face shield pa. Alos tanan kumpleto ang ginagawa, may bakuna na. Nga nagadamo yapo na. And Bangod nagpinagusto naman. amo na gani ang isa sa mga rason kung nga gulpi nagasaka, gulpi nagadamo because of this Delta variant. Delta variant, ti magsiling ka Delta variant, dasig na siya maglaton mo. Di ba may mga nagasulod na nga, may local cases nakita, may mga OFWs or may mga Filipinos from abroad nga nagsulod, nga nagpositive. Naka-recover naman yung iban sa ila. Galing kay ti, before pa man sila na-detect nga positive sila sa Delta variant, mayroon nga mga nakapanglaton na, kay dasig ni siya mo. Makalalato ng Delta variant. Grabe, no? So, amo nang ginatumod sang Department of Health nga rason kung nga ang nagasaka ang kaso,
nagadamo ang positive. Amo na gani ginimplementar ang ECQ, may mga lugar nga ginpaidalom sa ECQ, Enhanced Community Quarantine. Para ang tao hindi gin magwa, stop anay. Para nga mapanubo taning kaso kayo, ang gadamo na naman. Pero hindi pa na mabatsagan gidayon subong. Bisan pa nga nag-implementar kita sang ECQ sa pila ka mga lugar sa Pilipinas, nagliligad nga sinimana, hindi pa na subong mabatsagan. Hindi pa na sila nga manubo dayon, masaka pa na nga masaka. So, ang ginaisip tama lang ang aktibo nga kaso, kaimportante na pila ka bilog ang positibo pagid wala pagid makarecover and pila ang nagkalamatay. Pero yung nagkaroon ng positibo, guro, kada adlaw kada kadamo, gid. Duda lang ko ba si Why na nabakunahan? No? Why pa malambutan ka bakuna o hindi na magpabakuna? Nga, may mga reaksyon kung nga nabaton kahapon, no? Tuko sa isa ka barangay, hindi ko lang pag-mention ka ba si kung bla. Pero konfirmado nga daw mag-asawa bla pag nagpa-hospital. Gin-declare COVID. Patay gin-cremate dayon. Sino na akig blang pamilya. Kito why pa slaga pate mo nga mo na bla. Tapos hindi why nila makita, no? Kadamo na sang mga reaction man, iban gusto magpabakuna, iban hindi gid magpabakuna, action sunshine. May ara nga sa syudad, may ara man sa mga uma, hindi nga sila nga nadlok sa dagom, nadlok sila kung anong epekto. Kaya may nabakunahan, nga dugo, may nabakunahan siya bla, no? Action sunshine. Babae, pagkatapos bakuna doon na stroke siya. Okay. Daw mo na siya, no? Tapos ang mga ara sa mga ligwin-ligwin na lugar, pagkikita nila nga daw may ban nga magpambakuna, talalas na sila sa bukid. Adlok sila. Why magit sila kung madlok sa dagom, kay gamay man lang unong dagom, pero kung sa ako nang dala na tananda eh. Sugiran patanyo blaw. Parehas ang tatanan sa kaumay. Ang dagom, the bigger the number, the smaller the needle. Amo na. Kung dako ang numero, gamay na nga dagom. Kung gamay nga numero, dako na nga dagom. Okay. Halimbawa, mag-25 Oh. ang dagom. Ang isa 26, Oh. mas gamay ang 26 sang sa 25. Amo na iya sa dagom. Kung 28, kung nagataas ang numero nagataas ang numero, gagamay. gagamay ang dagom. Okay. Kung nubo ang numero, dako ang dagom. So mas dako ang 25, size 25 sang sa 28. Suggestion lang sa sini nga program na sa Ricky at large. Pabakuna gid. May chance kinahanglan may pabakuna kay makadugang man na sa immune system tamo. Yes. Na kung dohina imo immune system, dugang-dugangan bla. Di bla? Mo nang pinaka-importante sa tanan para nga ang tanan ma-safety bla ko rin kaso kasi may ara pa na yung ikadua nga pagbakuna mo. Matabo kaya una na ya daw medyo kuha pa na pangpasalba. Okay. No? Hindi pa man tama ikabakod nga magsalig ka mo nga ginapaputos gapon ng itsura bla ka tao. Bisa na bakunahan na kailangan face mask agad. No? Kay hindi pa na siya masaligan gid mo. Yes. Ano nga gabakod-bakod na kaya pinsan mo tinabakunahan ka na pero kinahanglan sunod gyapon sa kunano nga protocol. Yes. Kaya mo naglibog ulo ko sang imong nga balita subong kay dong tanan nagsunod man sa protocol, tanan nga mga otoridad tagabantay man sini. Halos tanan-tanan sa mga mall security tanan da magsulod ka gina tiro. Ginakuan ka bla. Gina-check ang imong nga temperatura. Nga ang gadamo gyapon, no? Kay hindi ka man pwede nga maglagaw da nga wala ka pismas.
nano pang kinanglan, anong kulang, nanong kulang Ari, para sa aton nga gobyerno, abe. Okay, ari. Ang bakuna, hindi bot silingon nga kung nahatagan ka sang bakuna, Hindi ka naman hindi ka na malatnan Malatnan ka or gyapon. madutlan. No? Oo. Pwede ka gyapon mag-positive. Oo. Pero amo ni, ang sintoma nga batsagon mo, hindi malala. Dami medyo ko sabi. Ay, kay tinabakunahan ka mo. Okay. Ari lang. Bisan sa ospital, ang mga nurses nga nagaatipan sa mga pasyente nga positibo sa COVID, gakalalatnan sila. May mga ospital sa Pilipinas nga tagsubra isa kagatos ka mga empleyado ang nagapositive kay ti ara hapos nang sila latnan kay ti ara nanda sa ilang nga ginaobrahan. Frontline lamang. Pero ini sila nga mga health workers. Kumo na bakunahan sila, kayang-kaya nila. Gina-isolate lang sila. No, ginapauntat anay trabaho, ginapaidalom sa isolation, or ginapaidalom sa quarantine. Pero amo na gani ang ginahambal sa mga spokesperson sa mga ospital, mga doktor, positive ang amon nga mga empleyado diri, pero hindi malala. Kay nabakunahan sila. Okay. Kay bakunado sila. Now, sa Pilipinas, amo mani, may mga record sa ospital. Ginapagwa na ang datos nga kalabanan sang mga gina-admit kag hindi maayo ang sitwasyon, mga hindi bakunado. Okay. That is why gina-encourage kita sa gobyerno magpaidalom gid sa vaccine. Magbaton gid magpaidalom gid sa vaccination. Kinanglan magpabakuna gid. Kinanglan batunon mo gid ang COVID vaccine nga although wala sang pilitay, no? Depende na yan sa imo kung magpaidalom ka sa bakuna or hindi. Pero amula na ang ginahatag nga datos sang gobyerno, sang mga ospital nga kung bakunado ka, hindi malala ang Hindi ka matamaan. sintoma Oo. nga ginabatsan. Daw makahinga, makakuan ka pa, makarecover ka pa, dakotan siya. Kaya mapayo ka nila. Oo. May ka bakuna, kag malaknan ka, daw ara ka dayon sa 50-50. May kalabanan gidi nga those severe cases. Pero kung may- Bot silingon, oo. Kumahuyang immune system mo, baskog ang nagsulod sa imo nga virus da, may kabudlayan ka gid. Muna iban di ka ginawa. Ang siling sang gobyerno pagid Action Ricky, the FDA, no, Food and Drug Administration, FDA chief naghambal gid nga once ang bakuna mangin available na bala sa mga butika, mamahal na ni siya. Amo nang problema da. Tisubong ginahatag siya sang gobyerno nga libre. Kinanglan sa libre, Inaya FDA. sa libre ta makuan, mapabakuna. Kay way naman gani nog bakal sang kunanod da, bakal-bakal ka pa ya pag abot sang adlaw sa mga butika nga way untat na is nakaay da. Di ba? Pero again, amula na ang wala pilitay. Sa gihapon ang mga Filipino, kita may choice. Okay. May option whether magpabakuna or hindi. Action Ricky. So amula na iya. Buwas Lunes, wala klase. Da permi man way Wala klase. klase, wala trabaho. ang mga- Do permi man way klase. Hindi na may klase na. Magkano may klase? Pero Nakumpisa na. Do way man klase. Online eh. Online. Online. So, ang mga kabataan naga-attend, nagatambong sa klase online. Ang ibanti, gabaton, module, dalalan sa balay, ginasabat ang module. Kay tomorrow, i-commemorate naton ang National Heroes Day. Basta mag-online. Buwas hatagan sang gobyerno, sang tribute, ang mga ordinary Filipino nga ginatanaw naton or ginakabig naton subong nga mga hero. Action Ricky. Sa online guys, dakpan may utang kay. Ano naman na yung imo man? Sa online nga kadakwan may utang. Ano naman?
may mga utang blood nga karag online siya oh. Sokton ta. Di ba? Sa Facebook na ya. Muna. O sa Messenger makita, online na, sakton na ni. Online siya. Amo na Pero why na kaulugan niya nga kung why ko ga online kay why man kuya guya naman ang ako na. Wala ka man niya utang. Hindi man sila nga wala utang. May sa tiyanggi why ko ga utang. Kabudlay, no? Kung Amo na siya kinanglan may kuan ka lang blog. Dapat may kuan lang. Importante nga pabakuron tagid immune system ta kung ang bakuna makapahatag kabakod kag makadugang ti amo nang ambal sa doktor mo patiyon ta lang doktor sila mo no basta ang importante lang kung covid gid kung hindi covid nila pag-charge sa covid Nilang para hindi pag-charge sa COVID. damo sang kabasakit subong action sign na monitor ko kay primi ko galakat no Southern Negros ha sa Northern Negros sa way kumay na baton nga informasyon da. Pero Southern Negros sa may sentral nga bayan sa atong probinsya, may mga nagamuno gid ya nga may nagamalasakit nga hindi iya magpa-ospital. Nanong rason? Hindi sila magpa-ospital kay base i-charge sila sa COVID. Kag hindi na nila makita ila pamilya, ang ilang nga pasyente abe. Kay pag ka-COVID mo nga patay ka, Cremate dayon ti or lubong dayon. galalain ang mga na kapin pagod sa mga banwa-banwa mga uma-uma malukan naman sang tradisyon sang Pinoy diyan diin malanggani no so ang ila niya kag muning report nga akon nga muning mga reaction may nakuha ko nga hadlok gid sila magpa-ospital sa Subong kay may COVID pa. Sa balay na lang sila, bahala na kung patay, basta arada ginatamod lang nga gahaya ila pamilya, ang ila pasyente. Sabi, ano solusyon mo da? Sa hindi nila makita kung dalon sa ospital. Pero iban balibad mo na ko, basiway mo gasto Pwerte man ka mahal nga daan sa mga malaklo, di ba? Paano dala ka sa ospital, number 1 problema way ka gabuton sa bulsa mo. Buslot bulsa mo. Tiyan mo lang naguro ila pa si bangod Nagyanta na ang Di ba? hospital. Actually, Bligya ka na kasapatan mo, hindi na ka trespasser. Di ba? kung ma-hospital ka, Ama ko mga taga 100,000, down tag payment mo 200,000. pa lang 50,000. Lipong ka na. Tapos Madugangan, ang masakit mo. 50,000, maubos duwa lang kadlaw. Madugangan, masakit mo. After 2 days, ngayon ka naman 100,000. Magluwas ka damo ka na gidya kwarta. Pero kung ay kaya kwarta, Grabe na. mabilin sa... Di ba lang ako may dlaganan ka? Di bisa magdalagan ka pa 100 meters siguro, may kabudlayan gid Hapuon 100 ka. meters. Lain na yung dlagan mo. Palayuan. Kay basta mo na siya, kadamo sang akon nga mga nakuha nga reaction bla, man adlaw-adlaw ga lakata may lain nga ginaistoryata. Duro gid sang indi gid ya mapo ospital. Magluwas nga sakit ang ginabatyag ya, sa lawas ya. Hindi siya magpa-hospital, pero kung sumakit gani, singgit siya sa apo ya, bakli ko bulong. Oh my goodness. Amo na siya. Kung hindi ko sugong na, no? Dira naman. Kung sakit na. Patay ko to bulong. Kung sakit na, mirsan niya, ngitay ko to bulong. Sakit Pero na kung kayo. hindi pa, Pero hindi, why sige nga, dala ako sa ospital. oh. May arap man iban nga dalon sa ospital, kung doon na din sa ospital. Pero kung iban, why gid manad sa ospital, action sunshine. Yan, hindi na lang yung kapag dala sa ospital, din lang ko mapatay. Sa sunod sa balay. Para makita po ko sa akong mga mata, pagkasakit, pagbatyag, Lain bakli na ko to gid bulong. lain Ano na siya? gid ya subong. Kay bangod COVID, pero kung may COVID, guro tarang nga public hospital di puno na iperme. Balo naman kita, hospital reporter kuya pila ka tuig, experience ko na. Correct. Tag pulo ka ambulance ka pinalumba na yan, norte, sur, south, central nga bayan sa atong nga probinsya. Why sang oras nga wala sang ambulance nga nagaingaw? Correct. Sari-sari nga balatian, may aksidente, tanan, ara. Subong may ara man. Magluwas
magluwas sa aksidente, may bunanay Oo, pa. tanan tiniruay. May terohay Amo pa. na siya. Amo na sa una, Action Ricky, ang rason, kun nga, kay kagi ko mo, daw pila ka bulan sa emergency room. Dara ko na, sign. Tikon gabi, isa ikaw lang na isa, ating doktor, iniyatod niya. Ang doktor, ti mapahuway na yung, tawgon mo lang niya kung may pasyente. Sos Maria, kay, ti, halin sa emergency room, station 1 pagid. Ti kung may mga, tungang gabi ka mag-duty, halin abi alas 9 hasta alas 11 or alas 11 alin alas 7 no alas 11 mga diragib lang ang gabi kakalipat ako sa oras ng duty ko dugay na ko may ka-duty pero amo na bala actually kung may fiesta asod ang krimen gabi nun anay mapatsan ka pasyente kung nurse ka hindi ka gid gusto mapatsan pasyente mo tutuod kila imbuot mo Bisan doktor oh ti mapatsan ka isa ang duwa i-refer kay tiga hingalo ang isa masalbar mo pero purti ka kapoy ang Kabudlay kayo kung sa public kay pero dira ka ma-train kayo sa gusto oo tinagyan tanay mo public ag private kay mo iban gusto magpasimpalan sa ibang lugar dira na slaga ko experience mo. Di galing kay ang kadamo man sa mga utod ta nga iban nga gusto magpa-ospital sa pribado. ang tiniruhay kag binuon na nay gid mo Kung hindi ginamit private gani action science siguro magguwa gidyang patil kan siya mo wasa agi na. May mga highway rabere nga sinuktaday mo. bisan hindi ka paayo masiling ka kayo nako dok pwede mapuli na ko boss Mayara doktor. May doktor ko sa kuna kilala, hindi ko lang pag-mention, pero why naman siya, nagtiliwa naman siya. Pag sumukot sa pasyente, daw highway, Wasag. daw Wasag bulsa. highway, rabire, kung kilala ko pa. oh my goodness highway robbery Hindi mo mayara na. my goodness Iban, hindi na magpabulong. Kakadula, balatian niya mo. pagkabalo mo nga mo nakadako bill mo pwede buwas dok okay naman ko Mayara, siyempre mayara medyo gani, ako gusto nga, sakit-sakit pa mapatik up sa doktor. Pag siling ti preparahan mo, kaya operahan ka. Pag siling may edad na nga. Mga piladok. Mga shinmil lang siguro. mayo lang iya sinmil lang Talikdan niya lang na rin yung doktor niya. Sige lang daw, istoryahan na naman na yung pamilya. Pero ina, kampiyon ang mga salakyan. Kampiyon ang mga gadgets. Kampiyon ang tanan nga mga nga ginaistaran. pero hindi magpa-hospital sa Pero sinmil hindi siya magpa-opera. Kay mas manami itong mga ulutangon siguro nga mga malahalon bla. utang kali oh my god Hindi ka pero tuod na Oh, lamo na isipon yan. mo Diba? ang shinmil mo i-down mo na bisa sa lakyan Dako. makasalakyan ka na imanti mo lang abi mga tag 30,000 dabi amo na bi no Ito sa kay hospi- simple mo lang bi nga salakyan ko amo pero kung sa hospital action Ricky sa tutuod lang Oh. 3 kadlaw na Ang sinmel. pangayuan ka naman liwat Oh, sige. ikuanan ka naman sumahan ka naman pero una down ka 50 Oh, after 2 days sumahan ka naman grabe no. shinmil naman Sobra pa sa highway. grabe daw. Pag sila mo nga, Dok, magwa na ko. Pag suma, pagin, grabe, pagin mo. Diyan mo lang na. Fill out ka. Kaya yung simputa lang alang Kalot-kalot. ang Ayo. simputa kabay pa nga may na kwanta may nakuha man kamo gamay di sa aton nga programa bisan paano amo lang na ibato ta sa stress. Yung tandaan di ka stress eh. Mayong hapon sa mga taga-Sipalay, Oo. Manang Marisa, salamat, Dr. Tess. Thank you, Action Ricky. God bless. So okay na da. Ang basi may mga pwede pa na may hingabutan. Hingabuton, tagid eh. Kay para nga Hingabutan, tagid. hindi man tabla masuyaan nila, no? Para sa aton nga mga viewers da. Ang mga sa radyo na ako na lang naibala. Good afternoon, Action Ricky, from Juniver de la Cruz. Si Sir Eric Muyko, utang kakabalaslan, walang kautang. Utang kakabalaslan lang. Si Miss Rose Dico, good afternoon, Sir Ricky, tiwag gitada.
Okay. Si Sir Ray Tuhaw Tenusan. Mayong hapon, sir. Ray, Ray Tuhaw Tenusan. Tinusan. Oh, kilala na ka mo? Si Ray, isa naka-technical engineer, si isa ka Bragwagan sa muna ginalinan ko. Umbot ko siya na. Pero daw, atong siya sa Saudi. Umbot ko na rin, kasi pa siya nag-ayuhan na gura. Garo. Mayong hapon, nanda, Sir Ray. Si Sir Jesse Apusaga, taga Batad, Iloilo. Taga Batad, Iloilo. May taga Iloilo sa nagligan nga na saan ko sa akong cellphone nga way siya ako na malambutan, nalipak lang ko sa iyang ngalan. Sige lang. Pero sa taga Iloilo siya. Sila ni Sir Alex Montesa, niya kadto ka na lang sa SWA. Libre. Sige, Sir Alex, May swapa mong na. ang iyang kuan kadto ka na lang sa SWA, libre glucose bottle, kag may extra ka pa nga credit sa PCSO, Ma'am Shana. Okay. Sir Alex. Thank you, Ged. Salamat sa inyo tanan. Kitain naman kita next Sunday. Salamat kay kita yung mag-updan na ito, yung makakadlaw kita no. Miss Rose Berha. Salamat, Ged. Thank you. Mayong hapon. God bless. Sige. Salamat sa inyo. Salamat man sa kay Action Shine Lakson sa atong mga technical engineer dire. Kay Ma'am ni WT Olarte, kay Inday Gini Olarte dira sa Maybarin. Madamo gid nga salamat sa inyo, no? Sa mga pamilya Olarte diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Si Mr. Nonito Olarte, isa ka negosyante diri sa Maybanago, mga Bilyuti, mga Bilyesa, Laurelia sa may Kabatangan, siyudad sa Talisay, kag dira man sa may Talisay mismo. Sa Iloy ni Ma'am Nidada, mga sobra naman 80, pero gakuan pa na. Gayom siya makapamati di sa program ni Action Shine Lakson. Ayos, sa saging ng kapital na Sab-Aba. Dako na nga buling Sab-A para sa aton nga mga kauturan bla. Iban way sudan, di na magkaon. Sudan ninyo bla Sab-A nga luto. Kaya namin ang inyong panigitlon, dako pa ng bulig na. Mineral sa tangan, arak na da. Magkaon ka pa, lason naman na. Ang mga health tip natin, lason naman na. Ayos, para sa aton nga mga kauturan. Oy, salamat man dira gali sa may kalanan sa Banwa Sinigarana, sa panyapon dira, ni Ma'am Mitchell Tiralta, ang mga pamilya Cordoba dira, sila ni Day dira kag ni Adam Rosil Cordoba, no? Ni Randy tanan dira, no? Kay Atoy sa ila na ni kuana Kiray, no? Kay Buging dira. Salamat gid sa inyo tanan, hindi ko na matag isa-isa kay ang chimpo ko gusto ko pa ang chimpo hindi na. Pod kami ni Engineer Henry Espolgar sa technical side. Kay Toto James Binares ang gapokus sa aton nga kamera baperte. Sa security force naton kay Toto Edmond, thank you gid sa imong nga copy no ya. Sa aton nga news center kay Action Lord Jan Diaz. Standby kamo sa masunod nga palatuntunan para sa aton nga mga tagpalamati. Tingalan sa among station manager Action na magbanwa kag sa tanan nga mga korman sa Action Radio. Ining inyo abyan sa kahanginan Ricky Arsaga at large nang katamyaw gid sang mayong hapon. Madamo nga salamat sa inyo nga pagpakigpuylog sa Bacolod Action Radio. Radio Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,